hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas, ginatawag man ang saba bilang praying hands bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob pito ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi. Joy Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ay, hindi parehas. Ang
isa gamay, ang isa dako. Abel? Isa ka suriso kag duha ka itlog. Okay na ini ah. Mabusog na ako sini. Pero ano ang mas mayuhan? Batihon ko ang itlog o kunla gaon ko na lang. Ano kuno atan? Lagaw ng itlog. Ah, sige hana. Dira ka lang anay. Kay lutoon ko ining itlog sa kusina. Palpak ka naman atan. Sa liwat, siguraduha kung manglingling ka ha. Ho ah. Hoy! Istoy! Guado! Panawda! Maway ta! Lalaki sa lalaki! Oy, Orly. Ginahangkat sang away ni Cardo si Istoy ho. Amo matungod. Hala, kaisong na iyan, no? Arantis na si istoy mo, kag maayo pa na mamuksing. Gusto ka, Orly. Makapila na magdaog sang boxing si Istoy sa purok naton. Ano ka? Bungol! Panawag ta! Magbato ka sa akon! Lalaki sa lalaki! Ginahangkat ko ikaw sang away patsunoy! Ay, Orly. Ma-suicide guro si Cardo ay. Eh, punggan na si Kandungan. Dali ka. Oy, Cardo! Ando! Orly, ako lang pambala siya. Kay hindi ka makaibalo maghambal sang Cardo. Hoy, Istoy! Hotogan ko ikaw sang 1 minuto nga makapanaog. Kung hindi ka manaog, sakaon ko ikaw kag pasyon sang wala sang kaloy! Oy, Cardo. Kalma lang bala. Wala kaya panaog kay Istoy. Dako na sa iya. Samtang ikaw iya, kaniwang si mo. Ay, hindi matilawin ko si Yaya! Ay, pabay siya. Oy, oray. Bungol na si Istoy. Kap, maakusar ako. Oh, nga Albina. Nadula ang akon manok. Sinong suspect mo? Si Buklan. Wala ka naging sa suspect ngay hambal magluwas sa kay Tagoy? Ay ka. Sino man nabing mangawat sang manok ko? Kay si Buklan man ang kalam kamot. Basi kung nagsala ka lang Albina? Ay, Kap. 100% si Buklan ang nagpangawat sang manok ko. Siyagid! Apang anong pamatuod mo, ha? Ay, hindi na kinahanglan ng pamatuod, Kap. Basta si Buklan ang nagkawat sang akon manok. Ay,
May manok man si Tagoy? Wala. Ay, abi ko anay, may manok man na siya. Kay ipakawat ko man sa imo. Pero Kap, may gansa si Buklan. Ati, amo ng kawata. Oh! Sa sina, patas na kamo nga dua Albina. Pero kinahanglan, tinguhaon mo gid nga hindi ka man madakpan. Ano, Chay? Kawaton mo ang gansa ni Tio Tagoy? Oo, Huling. Kinahanglan makapatas ako. Ginkawat niyang aton manok? Pwes, kawaton ko man ang yagansa. Kag Huling, makadaog kita sina. Kay ti, mahal yang gansa sa manok mo. Panilagan ko kung diin nabutang ang gansa pagkatapos tukluon ko sa gabi. Ngipon sa ngipon na subong amon pag-away ni Buklan Huling. Matira ang matibay. Kadlaw lang buli ko. Ang ano, Tio Tagoy? Ginsikretuhan ako sang akon bubwit. Nga kawaton ni Barikoson ng akon gansa. Nga ako no, Tio Tagoy, aw? Bilang balos ko no sa akon ginbuhat nga pagkawat sang iya manok. Nga, nakabalo si Chalbina nga ikaw nagkawat sa niya manok, aw? Si Barikoson pa. Miskin hindi pa ako nagkuha sang manok ya, ako gyapon na ang pasibangdan ya. Karon ginahandom niya nga kawaton ng akon nga gansa. Balusan niya ako. Gani matan. Ha? Ang akon gansa ihulid ko na karon. Tanawon ko lang kung makawat niyang gansa ko. Madugang lang ang barikos siya, mayo kung makuha niya ini. Huling, tanawa ho. Kaya ang gansa ni Buklan, ginhulid niya. Uti, Chay. Saan mo makawat ang yagansa kay ginahulid niya? Buhuan kong dingding ya. Lawanit man lang na. Desidido ka na gid nga makawat ang yagansa si Alvina, haw? Hindi ako magtulog. Hastang hindi ako makabalos, Huling. Ang yagansa, pritohon ko na. Kagibaligya kay Matan.
nabuhuan ko ng dingding niya nga lawanet. Pero wala gihapon makabugtaw si Buklan. Wah. Ari na. Kapkapon ko ang sulod. Uy. Nakapkapan ko ang balahibo. Wah. Ari na. Amo na ni. Aber, kapkapon ko pagid. Uy, malaba? Amo na ining liog. Wah. Amo na ni. Amo na gid ini. Oho, kalaba? Amo gid ining liog sang gansa. Ari mo ay, kay kugon ko, para nga hindi siya makasipyok. Alala, butungon ko. He! Aragay! Tingog ni Buklan? Wah! Agoy! Mataan, tabang! Tabang! May naghandom sa pag-grip sa akon! Tabang! Uti, Chay. Diin ang gansa. Huling, palso. Wah! Ha? Naaman, Chay? Basta, palso. Kag huling, hindi kagid magsiling nga nanaog ako, ha? Daton, kita nga duha ang nagahulid sa pagtulog. Hoy! Balik ko son! Kawatan! Hala! Nakahibalo si Tio Tagoy nga ikaw ang naghandom sa pagkawat sa iyagansa, Chay. Kawatan siyang gansa! Hoy, Buklan! Hindi mo gani ako pagpasibangdan, ha? Nagakatulog kuya diri sa balay! Kasi bangot mo lang sa gansa. Galing kay gusto mo lang ako tsansingan. Hoy, Buklan! Mahuya ka sa panit mo! Bisan patyon mo ako, hindi ako magtsansing sa imo! Hinugay na gani palikuson Ari lang ang gansa sa tupad ko. Wala mo pagkuha Pero ako yan nagakatulog. Among sagad mo yasang butong ang akon. Hoy, Buklan! Huya-huya, madabi! Mapatuka na lang ko sa gansa! Hindi magtuka ang gansa ko sa imo, no? Hinugay na gani balikoson mabutig ka pa. Ay wala! Kuya interes sa gansa mo, Buklan! Abe, pasimuta ko sa kamot mo! Bastos! Same to you! Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya.
Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast pa Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Paradyo Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy.
akong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat maing adlaw sa inyo tanan mga palangga na mga tagpalamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang katapusan sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Hawak ko sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Ginpangakuan ni Aldo si Emil nga ihatag ang tanan niya nga gusto. Pero ang kabaylo sina, tumanon man ang tanan nga ginasugo sa iya. Isa ka adlaw sina, nakabaton si Gina sang sobre. Kag sang bukaron niya ini, nakita niya ang hublas niya nga larawan, kaupod ni Emilio. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang katapusan ko nga pagsaysay, diri sa Provincial Jail. Diyos ko, mga retrato namon ini ni Emilio Kag-ari kami sa kama, sa isa ka hotel. Kag-hublas kami nga duha. Di, kinkuhaan niya sa naragway ang amon kinbuhat. Wala ka sang huya, Emilio. Wala ka sang huya. Tasa hindi ako makapati nga mabuhat mainis sa akon. Tasa hindi ako makapati. Ang telepono, nagring. Sabton ko ini. Hello? Hello, Gina. Ako ini. Emilio? Ikaw gali? Ikaw nagpadala sa mga laragway nga ini? Oo, ako. Gusto ko lang nga madumduman mo ang aton kahapon nga duha. Sopat kagit, Emilio. Ginkuhaan mo gali sang laragway ang aton kaugalingon? Nga ginbuhat mo ini? Nga wala kagin magpahibalo sa akon? Kinahanglan pa blay na. Ang dumdum ko gani ko nakahibalo kasi na Wala ako makahibalo sina. Kag hindi ko mabatas nga kuhaan sang retrato ang mga ginahimo naton. Tama ina ka personal. Kag dapat kita lang nakahibalo sina. Sang una pa nga paminsaron, ina. Kag hindi na subong. Kag basi nagaplano ka nga sunugon, ina. Okay lang, may kopya pa man ako diri. Sopot ka! Anong kinabuko mo nga buhaton? Ha? Magkakwarta kita si ni Gina. Ano? Ay, anong buhat mo silingon? Atagi ako sang kwarta. 5,000. Kung hindi ka maghatag, i-post ko ini sa social media. Ay, wala kagin matuod sang tupong sa kalain, Emilio. Sapat ka! Wala ka sang tupong sa kalain. Extortion ang ginahimo mo nga ini. Extortion ang ginabuhat mo nga ini sa akon. 5,000 lang kinangnan ko. Yutay lang sila nga kantidad Kag sa di na ako makuha sang amo sinakadako nga kantidad, ha? Nakahibalo kagig nga pigado lang kami. Emilio, maluoy ka. Tungod na lang sa ato nagligad. Hindi na ako paghaliti pa. Tuma na nga halit ang ginbuhat mo nga ini sa akon. Ate, okay. Kung wala ka sang kwarta nga mahatag sa akon subong, Aryo, mangita ko sang lalaki nga makatag sa imo sang 5,000. Gusto mo? Anong buot mo silingon? Madamo ako sang kilala nga manggaranon. Ipakita ko lang ang retrato nga ini. Nakaibalo ako nga mabayad sila sang 5,000 para nga matilawan kanila. Ano? Diyos ko, Emil. Ibaligya mo ako sa iba na lalaki? Agod nga makakwarta ka? Kag ang kwarta, ihatag ko sa imo? Kinabuligan ko na gani ikaw nga makabayad sa akon. Kaya kung hindi, ang tanan nga tao makakita sang aton picture sa social media. Ano na? Sopot ka! Sopat ka, gid, Emil! Manawag ako liwat, ha?
Kag kinahanglan niya makadesisyon ka na. Bye! Diyos ko! Anong buhatan ko? Ano? Hindi ako magpasugot sa gusto nga matabo ni Emilio. O pang i-post niya sa Facebook ang ginhimo namon niya duha. Kag paano ko makita ini ni Mario? Mapadayon pa bala siya nga magpakasal sa akon? Si Mario, natunan ko ng higugmaon. Mangod mapuot siya. Kag hindi pareho kay Emilio nga damak, sindikato, kag wala sang batasan. Apang, anong buhaton ko? Apang nakahibalo ako. Nga hindi magbaton sa akon ang mga ginikanan ni Mario kung makahibalo sila. Kung ano ako nga sari sang babayi. Apang biktima na ako sang wala sang batasan nga Emilio. Sang mga tao nga wala sang kaluoy. Diyos ko, anong buhaton ko? Anong buhaton ko? Ba? Mario? Temprano ka pa nga nagkapit diri sa parlor, ah. Malapit naman na being off eh. Kani nga nagkadton na ako dre. Kagdason, hagaron ko ikaw nga mag-snack sa restaurant nga to. Pero sa wala pa, masimba na kita. Masimba? Oo. May misa subong mga alas 5 eh. Magupod ka sa akon ha. Ma-attend lang kita sa mas kag magwa. Madali man lang na ah. Ate, kan. Nagapati ako nga pareho ko. Mabatyagan mo man ang kalinong sang balatyagon. Kung makabati ka sang ibanghilyo sa misa, hindi bala? Ate, oo, Mario. Ate, sige maupod ako sa imo. Maupod ako sa imo, Mario. Amo na lamang ang paglibio ni Gina sang maibalaan niya ang tuyo ni Emilio nga pangwartahan gali siya. Samtang, napamasyer si Mario sa iya kag ginhagad siya nga magsimba. Sa pagpadayon ko pagid. Sumugod sang mag-break kami ni Emilio. Wala na ako nagasimba. Nag-rebuilding balatyagon ko. Naghigugma ako. Sang hugot sa akon kasing-kasing. Apang amo pa ining natabo. Kagsupong. Ari naman ako nagaluhod sa atubang sang altar. Kaupod ang lalaki nga nagahigugma sa akon sang tampad. Kaghanda nga magpakasal sa akon. Apang sa ano matabuin ha? Ano na lang? Kung makita niyang makahuluyan namon nga laragway ni Emilio sa Facebook, ano na lang? Siguro, mahikog na lang ako. Diyos ko, maluhoy ka. Buligi ako. Maluhoy ka. Hindi ko masarangan nga tubangon ang problema ko nga ini. Hindi ko masarangan nga sulparon ini. Hindi. Gina. Nagaduha-duha ko bala. Nga wala ko nagahigugma sa imo sang tampad. Ginasumpa ko sa tubang sang altar ngayon. Nga bisan anong matabo. Hindi ako magtalikod sa imo. Mario. Mario.
Maayo. Maayo kay gintugtan ako nga makagwa sang isa ka semana. Kay mapabulong ako sa akon balatian sa kasing-kasing. Balatian nga gininbento namon sa prisuhan. Agod nga makagwa lang ako. Pero dako man akong ginhatag nga sukol sa iya. Kagamoy ng rason kung nga makagwa ako sa isa ka semana. Mapahuli ako sa amon. Kibuton ko si Emilio. Makibot gid siya. Kaya isa ka semana nga mahilway ako sa prisuhan. Buhaton ko nga daw isa ka semana nga paraiso. Bangod nga makaipin ko naman ang akong lover boy, si Emilio. Kaya pagkatapos, mabalik naman ako sa prisuhan. Ay, kanami dito. May bulang, may concert, may sugal, may imported nga mga artista. Kaglabaw sa tanan, makapadayon pa ako sa ako negosyo nga Shabu. Hawak mo yun na? Oh, ito sa hindi mapatihan. Mas manami pang magnegosyo sa sulod sa prisuhan sang sagwa. Diyos ko, kinakulpangan ako. Kinanervyos ako. Nakahibalo ako nga manawag si Emilio. Agad nga mahibalaan ang ako nga pamatod. Kun pala, mapasugot ako sa iya luyag nga matabo. Kag nakapamatod na ako. Kung mabalaho ba ang tanan, kung ano ako, nagkahibalo ako nga madulas ang lubos sa akon si Mario. Ay, kung madumduman ko gani si Mario, doon sa maliwat ang pensar ko, hindi ako makahibalo kung anong buhaton ko. Hi, Gina. Maya, ikaw gali? Hoy, nga wala ka dyan makareport sa parlor. Kadamo sa nagpangita sa imo dito. Ano ba lang natabo sa imo man? May natabo bala sa imo? Oo, Maya. Kag Maya, kung may matabo sa akon, hindi mo gid pagpabayaan ang akon iloy, ha? Hoy, nga naghambal ka sang amo sina. Diyan ka makadto, ha? Maya, nagaplano ako nga mapasugot sa gusto nga matabo ni Emilio. Upang kung madumduman ko si Mario, hindi man ako makabuhat sang gusto nga matabo ni Emilio. Kag may isa ako kasolusyon nga naisipan. Ano? Tapuson ko ang kabuhi ko, Maya. Ano? Huy, nagbuang ka na bala? Nga mahikog ka. Maya! Amo na lang inang paagi. Agad nga masolbar ko ang tanan nga ini. Kag maisugid ako sa imo. Sang magsimba ako, kaupod ni Mario. Nagpangamuyo ako sang hugot. Nga masalapuan kong solusyon sa problema ko. Tabudlayan na gid ako. Hindi ko mahibalaan ang desisyon nga buhaton ko. Kung hindi ako magpasugot sa gusto matabo ni Emilio, i-post niya sa Facebook ang amo na ragway nga duha. Kag madula sa hakon si Mario. Kung magpasugot naman ako sa gusto nga matabo ni Emilio, nakahibalo ako nga magubang pagsalig sa ako ni Mario. Wala ako sang kaiso nga magbutig sa iya, Maya.
Kag sang tion nga to kami sa atubang sang altar. Nakapamatod na ako nga magpalayo kay Mario. Kag isugid ko ang bugos nga kamatuoran. Husto ka. Husto, ina Gina. Bisan makahibalo siya sang tanan, kung matuod nga ginahigugma kaniya, handa siya gihapon nga batunon ka. Kag sa sina, madulaan ka na sang problema. Inabalang siling nila, the truth will set you free. Ayhan mapamatud-an mo ang hurubaton nga ina, kung bala matuod o kung hindi. Husto ka, Maya. Apang kung madula sa akon si Mario, nakaibalo ako nga masakitan gid ako sang tuman. Kag basi kung hindi ko na ina maantos. Basi kung ikamatay ko na ina, Maya. Gina, wala man ako sang nahibalaan nga napatay, bangod nga broken-hearted siya. Kuna mo, mapasugot ako sa gusto nga matabo ni Emilio, Maya. Ara sa imo ang pamatod, Gina. Sa ulihi, ikaw man naghihapon ang magpamatod kung anong nagakadapat mo nga buhaton. Ay, Maya, ano gid ba lang buhaton ko? Mapasugot na lang bala ako sa gusto nga matabo ni Emilio? Kung amo sinang pamatod mo, buhata. Sa hindi madugay, manawag siya. Agud mahibalan ang ako nga pamatod. Hindi na kinanglan nga maluktok ako. Kay man, ako manatag iya sang balay nga ini. Amo ining akong kwarto. Aring yabi, boksan ko ini. Ara na, bukas na. Bah! May tao sa sulod? Ay, Emilio, my love. Mas maayo ka galing magrubansa sa sabay corno. Ay! Ay, about this. Ay! Sige pa. Sa ipagkita ko todo. Ang mga wala sang kuya. Ginatraidura nila ako? Ang animal nga Aldo? Siya ang nagbulos sa akon sa kay Emilio? Ano ka gani? Mga animal ka mo! Mga traidor! Ba? Uy! Carlo? Hindi! Patsyon ko ka mo! Patsyon ko ka mo! Ay, hindi! Hindi, Carlo, ha? Ay, hindi ba kitaya sa mo ng armas mo ngayon? Hindi! Ano, Carlo? Hindi manuig! Mga traidor! Bulag ka! Mga animal ka mo? Amin ang bagay sa inyo! Mga traidor ka mo! Sa imo ko ginbilan ng akong kwarta? Balay kag auto, Emilio? Apag ginislan mo ako sang maliit nga aldo nga ina! Mga sapat ka mo! Amoy ng bagay sa inyo! Ang madula sa ibabaw sang tuta! Babalik na ako sa prisuhan! Babalik ako dito! Dito ako manago! Masadya dito! Kag wala dito yes ang problema! Gina! Ba? Maya? Ikaw gali? Ano natabo? Gina, si Emilio. Nasapuan nga patay sa isa kabalay. Kag kaupod niyang isa kabading. May nagtiro sa ila. Kag wala mahibali kung sino. Ano? Matuod bala ina? Oo, Gina. Matuod ina. Ato dito subong ang reporter kag mga pulis. Dali ka. Tanawon naton. Hindi. Hindi, Maya. Apang kung patay na si Emilio, ang buot silingon. Wala na ako sang problema. Wala na ako sang problema, Maya. Oo, Gina. Wala ka na sang problema. Wala na sang ma-extort sa imo. Diyos ko. Amo bala ining imo pagbuot. Agud masulbar ko ang problema ko.
Amo bala ini, Diyos ko! Pagkaligad sang pinakabulan, nagpakasal si Mario kag si Gina. Kag una nga kahigayunan nga nakita ko, nga malipayon si Gina. Apang ang pagkapatay ni Emilio, nagpabilin nga wala mahibali. Kag suno kay Gina, si Carlo, ato gihapon sa prisuhan, kag wala gihapon makagwa. Hasta na lang diri ang akon nga pagsaysay, ang tagpasakop, tawga lang ninyo kay Lagring sang Negros Occidental. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Kag diri natapos ang kasaysayan nga aton man ginhatagan sang kabuhi. Diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Kung ang hampang nga basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin.
Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kaniya. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharong nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Tawgalan ninyo ako kay Lily. Nagapanuygon sa 17 anyos. Kag nakatapos na ako sa high school. Bangod nga wala ako makapadayon sa akong pag-eskwela sa college, nagpangita ako sang obra. Sa factory sang Mickey kag Miswa. Kag diri ko nakilala si Mike. Nagapanguluyag siya sa akon. Kag nasuya ako sa iya, kay magulang siya sa akon sang napulo ka tuig. Sa pagsugod ko gid. Sige na bala, Liliw. Ma-date man kita one time. Malagaw-lagaw lang kita kag mamahaw. Ay, ang boat sa imo Katigulang na sa imo ya. Mangita to sang bagay sa imo. 17 pa lang ko yan no. Kag ikaw ya, nagalalapaw ka na sa kalendaryo. Daw sincere man sa imo si Mike. Batuna na lang siya Kay responsable man siya nga klase sang tao. Ay ikaw lang to sa iya May bago ko nga nakilala. Salesman siya, kag magulang siya sang sa akon sa 4 ka tuig. Okay na kami nga duwa. Ha? Ang buot mo silingon. Amigo mo na siya? Oo no. Ginpaton ko na siya. Kinatakan ko ya kay Mike nga sagad sunod-sunod. Wala ko na sang amor sa iya Mayo na ako makahibalo siya nga may nobyo na ako. Para nga mag-untat na sang sagad sunod-sunod sa akon. Amigo mo nagli si Gerald? Oo Ngahaw. Basi kung pahibiyon ka lang niya sina. Nahisa ka lang naton. Hindi Wala ko ya mahisa ya. Pero basi kung maginulsol ka. Di, problema ko na iya. Ate sige. Hindi ka na sa akon. Di dira ka na lang sa iya Congrats na lang da. Wala na nagasinapad sa akon si Mike.
Kay nakahibalo na siya mo. Nga kami na ni Gerald. Kag wala naman kami ginasunlog sa ngamon kaupod. Hindi na sini mabuisit ang akon adlaw permi ah. Pwede makapamangkot? Pwede man. Ari bala diri si Gerald? Ah, si Gerald. Ato siya sa office. Kadtua lang to ah. Thank you ha. Lily, kilala mo ba lang babae nga to? Ah? Ay, hindi ah. Ginapangita niya si Gerald. Amo to siyang ex-girlfriend ni Gerald. Kagbati ko, nagadala ko no siya. Kag si Gerald ang amay. Ano? Ay, hindi matuod din na liyaya. Sensor sa akon si Gerald. Uti, nga ginapangita siya sang babae nga to. Hindi mahimo ni Gerald na sakon niya. Nagsalig ako sa iya. Kag nagsiling siya. Nga akon lang ang paghigugma niya. Sinong babae nga to, Gerald? Ano mo siya? Kukwan, girlfriend ko siya. Ano? Paano ako ya? Ha? Hindi ba lang nga girlfriend mo man ako? Sorry lang, Lily. Pero may salabto na ako sa iya. Amo lang sinang masiling mo sa akon? Ha? Mga nahimo mo ini sa akon, Gerald. Sorry, gid, Lily. Wala ko ini paghungda nga masakitan ka. Pero hindi ko malikawan ang natabo eh. Natabo na to. Break na kita, Gerald. Salamat naman. Kaya nakangop ka, Lily. Oh, sige. Break na kita. Ako sang angit, sanggin kumpirmar ni Gerald sa akon nga nagabusong na ang nobya niya. Kagtungod sa akon kaakig, gilayon ako nga nakig-break sa iya sa pagpadayon ko pagi. Grabe siya. May nobya na siya gali. May nobya na siya gali nga lain. Ngangagin pasalig pa niya ako. Lily, may mga lalaki nga amo sina. Mas madamo ang nobya para sa ila. Mas maayo. Kag makaluluoy ka lang kung ikaw ang ila matsambahan. Kinakaugtan ko siya, Lia. Nainit ako sa iya. User siya! User siya! Anong siling ko sa imo? Paibion ka lang ni Gerald. Nga wala kang magsiling. Nga may nobya na siya gali. Masiling ka naman nga nahisa lang ako. Kag isa pa, hindi ka man gihapon magpati sa akon. Pero ara na ina. Wala na sang pulos nga hibian mo pa siya. Total, ari man ko. Che!
Pangita to ang balon mo. Dira ka nagkami. Birthday sa akong pakaisa nga si Tintin. Imbitado ka dito. Kag nagsiling siya nga dalon ko gid ikaw. Kag hindi lang kay ikaw ang iya ginagda. Amo man ang iba naton nga mga kaupo dire. Ay, amo gali. Ate sige maupod ako. Si Tintin na gid na. Kun amo hapiton ko lang ikaw dire. Oo Mike, ano ning ginapainom mo sa akon man? Soft drink ina kag may jutay nga whiskey. Pangpainit lang na Wala man na kaso. Basi ko mahubog ko siniya. Sano ka mahubog kay soft drink? Sige na. Madali mo manimtan si Gerald kung mag-inom ka sina Permi. Mike? Ari ka man din sa kwarto? Nahubog kita nga duha, Lily. Kag may natabo sa ato niya duha. Ano? Animal ka? Wala ka sang huya? Kinplanuhan gali ninyo ako? Ha? Nagsahulig man ako sa inyo. Anda ako magpakasal sa imo, Lily. Hindi ako sa imo, Mike. Kag bisan anong matabo, hindi ako magpakasal sa imo. Hindi! Nagadala na ako. Ha? Nagadala ka? Kung amo, mapakasal kita sa labing madali nga panahon. Sa nasiling ko na. Hindi ako magpakasal sa imo, Mike. Mangayo lang ako sang suporta sa imo para nga mahulog ang ginadala ko nga ini. Bangod ikaw man ang may kahimuan sini? Lily, hindi mahimo ina. Hindi mahimo nga hulugon mong ginadala mo. Salain na sa Diyos. Hindi ini sala sa Diyos. Dugo pa lang ini, Mike. Kag wala pa ini sang kabuhi. Kag isa pa, madamo ako sang handom sa kabuhi. Bata pa ako, Mike. Hindi pa ako handa nga manginanay. Kag wala ako sang mabulig sa akong pamilya. Isa pa, ikaw man ang may kahimuan sini. Gani katungdanan mo nga buligan ako. Apang hindi kinahanglan ipahulog mong bata. Handa ko nga magpakasal sa imo sa tanan nga oras. Hindi gani ako. Buligi lang bala ako nga mahulog ini, Mike. Amo lang inang katungdanan mo sa akon. Palangga ko ikaw, Lily. Kag amo man ang mangin baby naton. Handa ko nga magpakasal sa imo. Kag nga kinahanglan gid nga buhaton mo ina. Basta buligi lang ko bala nga mahulog ang bata nga ini, Mike. Buligi lang ko.
Mga abyan, sunda sa pagmamati ang kasugpon sang sulat nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia.
Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bangod may aray ni sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
ang dengue hemorrhagic fever. Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sa Iran national team sa mga tion.